Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong Dinalan, una kita sa balita lokal. 77 ka mga minor de edad sa probinsya nga may comorbidities na bakunahan na kontra COVID-19. ERC ginkwestiyon ang pagpalawig sang Seneco sa kontrata sa Kepcosalcon kung wala nag-agi sa proseso. Balita National Pilipinas, nagbaton sa masobra 1 milyon nga doses sa AstraZeneca vaccine nga gindonar sang Japan. 100% nga vaccination sa may edad 12 tubtub 17 anyos ginalauman sa unang quarters ng 2022. Balita International, Indonesia nagapilar sang patas nga pagpanagtag sa COVID-19 vaccine. Sa sports balita, Pinoy MMA fighter Jeremy Midaw daog batok sa Chinese fighter. Mayong nga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Oktubre 31, 2021. Ini naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Kinahanglan ko. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanad inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pinggan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginagang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sa isang ano
Bacolod, saludo sa imo. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Last size 9 Action Radio, Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa balita lokal. Naglabot na sa 77 kay individual na bakunahan nga may comorbidities nga nagaedad 12 tubtob 17 anyos sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Kung TJPH nagligan ni Oktubre 29, 2021. Sino kay Attorney Refrando Diaz, Provincial Administrator, ang 77 nagikan sa syudad sang Silay nga may 23, Talisay 8, Banwa sang Calatrava 3 kag 43 naman halin sa TJPH. Dugang pa ni Diaz, mismo si Governor Eugenio Jose Lacson ang nagsaksi sa mga aktibidad kag nangin matawhay ini bangod wala sa mga adverse o side effects na nagluntad. Angot sini mag-umpisa naman sa pagpangbakuna ang Lorenzo Dizayco Hospital sa syudad San Cabancalan kag Cadiz City District Hospital. Question sa Energy Regulation Commission o ERC ang ginaligar wala nag-agi sa proseso nga ginhimo sa Central Negros Electric Cooperative o kon Seneco nga contract extension sa KEPCO Salcon. Sa interview sa Action Firing Line, ginpag ni Winnie Sancho ang Power Watch Negros na klaro nga bailasyon ang ginhimo sa Seneco. Una dre sa ikaduha nga congressional inquiry ginpahayag sa ERC nga ginlapas ang Seneco ang proseso tungod wala naglabay sa competitive selection kag sa baylo nagdiretso lamang sa automatic extension. Sa mga inquiry ginako sang tiglawas ang Seneco nga si Father Ernie Larida nga nabaton sang board ang sulat sang ERC angot sa issue sang contract extension. Apang gininsister nga nagsugot ang Seneco board nga palawigon ang kontrata tungod sa manubo lamang ang rate. Wala nag-agi sa ginatawag nga process, no? Kamanti ang kiling sa ERC, dapat kung may ikaw may contract and then may ikaw power supply agreement, dapat magi ka sa DOE and then mangayo ikaw sang ginatawag nga permission, no? Sa Energy Regulatory Commission, which is a regulating body. Sila ang matag sa imo sang ego nga presyo, no? O kung ginatawag nila provisional authority. Okay. Ginhambal man sang DOE. Kabahin sa pagpayag ni Winnie Sancho sang Power Watch Negros. Ginpayag ni Wisam Operator Frank Carbon nga hindi sila sa gihapon magbiyahe padulong Iloilo vice versa matapos ginpaydalom sa Alert Level 4 ang quarantine status sang syudad sang Bacolod. Suno kay Carbon ila pagatun-an ang epekto sini sa tao kag ano ang makinalain sang alert levels. Dugang pa ni Carbon posible may dutay naman ang magabiyahe bangod mabalik naman ang kahadlok o kahangawa sa mga tao tungod sa mga reports sa national kag pagpabilin sa mataas nga alert level ang status ng syudad. Dugang pa ni Carbon ang masunod nga update kung magabiyahe sila among sa Nobyembre 15. Sa ibang nga balita lokal, ginahulat lamang sa talatapan ni Councilor Dindo Ramos ang sabat kag pagklaro sa Land Transportation Office o LTO angot sa memorandum nga nagapatuman sa implementasyon sa Motor Vehicle Inspection System. Kag sulo kay Ramos damlag lang isa ka resolusyon ang ila ginaprobahan sa konseho nga nagapangabay sa pagklaro gikan sa among talatapan angot sa atras abante nga pagpatuman sa among memorandum. Dugang pa ni Ramos ini nga lihok ang nagatuyo nga makahimo man sa konkreto nga tikang ang konseho agud matagan sang proteksyon ang interes sang Bacolod noon nga nagapanag-iya sang salakyan. Padayon man nga ginapanindugan sang konsehal nga hindi na kinahanglanon pa sang LTO nga magkuha sang pribado nga sektor nga magatrabaho sang ila obligasyon kag responsibilidad. Together with Councilor Gambuan at pasar sang Aksyon Art, no, sang resolution na binga gina-inquire sa LTO Bacolod ang status ng
motor vehicle inspection system. No? Ang nagagawa wala, may mga contracting wala ng mga issuances ang LTO man. Kabahin sa pagpahayag ni Councilor Dindo Ramos. Kag sa katapusan nga balita, lokal nagpatigayon sang simulation exercise sa Emergency Operations Center sa siyudad sang Bacolod pagi sa kooperasyon sa isa ka hotel nagligad nga Huwebes ng gabi Oktubre 28. Sunod kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, nagpamuno sang CDRMO kag EOC Task Force Deputy for Medical. Ang mga aktibidad ang nagatuyo nga magianghan ng management kag staff sang Park Inn by Radisson Hotel sa nagakaigo nga proseso in kaso matabo nga mayara gid man sa ilang guest nga magpositibo sa COVID-19. Dugang paniponan mismo ang pamunuan sang hotel ang naghimo sa inisyatibo nagpagpadala sang request sa italatapan agud matigayon ang mga programa. Ang mga simulation exercise ang mismo ginasaksihan ni Mayor Bing Nerdia. Dugang pasini nga mayaraman sang plano ang EOC nga magpatigayon sang kasubong nga simulation exercises sa iban pa nga hotel kag inn sa Palaabuton. Actually, sila night simulation exercise, mag-manage sila sa COVID patient. In case pala nga may guest, sila nga nag-positive. Kabahin sa pagpahayag ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan. Sa mga balita national, Pilipinas nagbaton sa masobra sa kamilyon nga doses ng AstraZeneca vaccine na gindonar sa Japan. 10% nga vaccination sa may edad 12 tubtub 17 anyos kinalauman sa unang quarter sa 2022. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Pride Bar Blue. Okay, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday. So last day of October, last day of October, so October 31, 2021, Sunday. So next day, bus, another month na naman mga ka-aksyon. So November na. Okay, dali lang sa mga nag-upload sa aton subong sa Facebook Live. Good morning kay dali lang. Tawon tanay. Good morning kay Ray Baryoga. Dira sa may Pandanon DSB, good morning sa imo. Kay Hinida Ordonez, good morning man. Kay Miss Shirley Tad-E, good morning sa imo. Pa-shout out ko please mga staff sang Point Gate Inn sa Victorina Heights, Mansilingan. Ay, good morning sa inyo. Sa tanang nga staff sang Point Gate Inn. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning sa imo tin and belated happy birthday. Tagi nag-greet niya mga tanang members ng Energy Fans Club. Michael Junfi Season, good morning Maninoy. Have a blessed Sunday. Kag sa tanan mga members ng Energy Fans Club dira sa may Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Atia Kim Iriman, good morning sa imo Atia sa may Mursha. Please greet happy birthday sa cousin ni Maninoy Michael, si Jimmy Ronald Despojo of Chicago, Illinois. Good morning and happy birthday kay Antonio Cervantes. Good morning. Greet ko lang sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag, si Lorna and Lino Cervantes. Stay safe mga ka-aksyon. Okay. Good morning sa tanan niya taga Purok Brotherhood, adra sa may Sumag. Ronilo de la Cruz, good morning dra sa may Libertad. Uy, good morning ha sa tanan nga taga Libertad ha. Hambala lang da sila maayong aga lang ha. Kay Rochelle Polakencio Susana, good morning man sa may DSB. Kamusta ang weather subong sa DSB? For sure, super cold. Cold, dumag na yan. Kaya Ruby Custorio Garcia, dara naman sa may Nueva Ecija. Uy, good morning. Dara sa may Nueva Ecija. Kaya Dinah Magbato Malabago, good morning man. JR Pabalinas Panagiton, pa-shout out sa mama ko, Jutay Pabalinas Panagiton, thanks and God bless.
Stay safe. Yes, stay safe man, and thank you. Kay Ma'am Van. Good morning, Ma'am Van. And Doc Matneo, upod lang sa imong live. Advance happy birthday. Uy, happy birthday ni Kumparing Bia. Sige, standby. Standby ang mga ka-action. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa aksyon! Las 6 Editionwith Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Nagbato ng Pilipinas sa 1,65,600 ka doses ng AstraZeneca COVID-19 vaccine nga donasyon sa Japan. Nagabot ang bakuna pasado launa subong o kung kahapon sa hapon, Sabado. Naginbato ni National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Teodoro Kirbosa, Japan Embassy Economic Minister Masahiro Nakata, subong man mo opisyal gikan sa Foreign kag Health Department. Sulo kay Herbosa ipanagtag sa nagkalain-laing nga rehiyon sang pungsod ang bag-o nga bakuna. Nagapati si Health Secretary Francisco Duque III nga matapos ang 100% nga COVID-19 vaccination sa 12.7 milyones ka mga minor de edad sa unang quarter sang 2022. Sulo kay Duque, target sang gobyerno nga mabakunahan ng 80% sang 12.7 milyones ka mga minor de edad sa katapusan sang tuig kag timuan nga makompleto sa Enero 2022. Sa records ng DOH tubtob Oktubre 28 naglabot na sa 727 ka minor de edad nga may comorbidities ang bakunado na batok sa COVID-19. Gin pakamalaot ni Presidential Spokesman Harry Roque ang ginhimo nga pagpanabad sang pila ka mamilitante nga grupo sa isa ka private reception nga iyaging tambungan sa New York nga nagresulta sang injury sa duha ka may edad nga waitress. Sa statement, ginpahayag sa presidential spokesman nga wala lamang nagrally sa gwa sang restaurant. Ang mga militante nga grupo sa baylo nagsaka pa sa reception kag nagpangguba sang mga gamit. Dugang pa ni Roque, ginpabaluman sang tiglawas sang restaurant nga nag-order sang pagkaon kag ilimnon mga relihista apang wala nagbayad. Si Roque yara sa New York para sa isa ka official visit sa United Nations para sa UN International Law Week. Gindayaw ni Vice President Leni Robredo ang Philippine military matapos napatay ang lider sa terorista nga grupo nga Dawla Islamia Philippines sa operasyon sa Talayan, Maguindanao. Sulod sa Vice Presidente tungod sa madasig kag determinadong gatikang sa 6th Infantry Division sa Philippine Army, natagan sa hustisya ang tanan nga kimuan ni Salahuddin Hassan, ang leader sang Dawla Islamia Hassan Group. Ginpasalamatan man ni Robredo ang mga soldado nga ginsiguro nga makabayad si Hassan sa pagpanguna sang pagpamomba sa Maguindanao, North Cotabato, kag Sultan Kudarat. Kag sa katapusan nga balita national, nakamonitor ang Philippine Coast Guard sa 4,890 ka outbound passengers sa mga puerto sa bilog nga pungsod para sa undas. Samtang may 3,117 ka inbound passengers on record. Nausisa man sa PCG personnel ang 158 ka vessels kay 20 ka motor bangkas sa 15 ka PCG districts. Sulod sa PCG, ginpaidalom sa heightened alert ang tanan nga district stations kag substations sa Oktubre 29 tubtob Nobyembre 4 tungod sa ginapaabot nga pagdagsa sa mga pasahero sa bilog nga pungsod. Sa naandan, nagapauli ang mga Pinoy sa ila probinsya agud magbisita sa ila minatayan. Las 6:23 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Ang daming ganap. Okay, so pwede pa kuno kahingagaw greetings maka-action. Dali lang. Kay
Kay. Sige, Happy Halloween Pinas. Yes, dra sa may US, gili Halloween subong. Ma'am Van and Doc Matt Mayo, good morning. Dra luwat sa inyo Kay Tanagan Magsolita, good morning. Hambal ni Ray Baryoga, super cold gid katama. Wow, sana all. Uy, ari si Haji nadumduman ko ginibla si Haji Alibog. Happy birthday kuno kay Melvin Infantes ang Ibi Magalona. Okay, happy birthday. Ricky Soriano, good morning. Good morning din sa Georgina, Subdivision, Mandalagan. Sige Mayong aga man kay June Biaten Ceballos. Thank you so much. Kay happy Sunday kuno, hambal ni Miss Jinky, kay Mr. Bebo Villasor, kay sa tanan nga members ng Energy Fans Club, kag kay Raymar Suato sa Imperial Lancaster. Alma Olegon, salamat yun. Standby na. Bilis. Sige, standby. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Last 6:25 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Nag-apela si Indonesian President Joko Widodo sa mga manggaranon nga pungsod nga ipagibakin ang ilang mga bakuna sa mga pigado nga pungsod. Hindi sinimalikawan nga pakamalauton ang hindi patas nga pagpanagtag sa bakuna sa diin. Utay lamang nga mga pungsod na nakakuha sa mga bakuna samtang iban ang may magamay lamang nga kadamuon sa nasambit nga bakuna. Naibaluan isa ang Indonesia sa pinakamalala nga ginigo sa COVID-19. Dugang pa sang presidente nga may mga buligman nga ginahatag ang mga manggaran nga pungsod apang hindi ini nagakaigo. Kag sa ato naman nga sports balita, ginpierde ni Filipino strawweight champion Jeremy Jaguar or Jaguar Midaw sa si Chinese fighter Li Tao Miao sa One Next Gen. Sa unang round pa lamang nagbuya na sa mga kapungol si Midaw nga nagtugas ang pagkapila sa nawong ni Miao. Wala pa ini naguntat ang Pinoy fighter kag ginpaulanan pa ang iya kasumpong sa mga tapungol pagsulod sa ikaduhang round. Bangod sini napilitan na ang referee nga pauntaton na lamang ang hampang pagkatapos ng 50 segundo sa ikaduha nga round. Last 6:27 Action Radio, Philippine Standard Time. Kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Oktubre 31, 2021. Katapusan nga adlaw sang bulan sang Oktubre. So was hello Suman kag Valenciana. Kay November 1 na. So anyway, 55 days before Christmas and 62 days before New Year. Sige. Kag, good morning. Kay, belated happy birthday sa mama ni June Biaten Ceballos, si Nanay Misha Ceballos. Belated happy birthday. And of course, kay Christine Minyes Villalobos, belated happy birthday man. Ebs Martario Salcedo, good morning. Okay, stay safe mga ka-aksyon. God bless us all. Happy Sunday. Hindi naman si Aksyon Dorel, Cabatu. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.